Matapos ang pila ka kaso sa pagpatay sa mga karabaw sa barangay Antipolo, Ondoy, Tagbaya, kag Aquino sa Ibahay, Aklan sa una nga 2 ka semana sa Disyembre subong nga tuig, isa naman ka kaso sa pagpatay sang karabaw ang na-record sa barangay Antipolo sa Sabado. Sunod sa Ibahay Police, nasapuan sang tagiya ang iya hinuktanan nga karabaw nga wala na sang kabuhi kag ginhigot ang liog sa puno sang kahoy nga kasubong nga ginbitay. Apisar sang pila na kakaso, wala sa gihapon sang matumod suspect ang kapulisan. Sa investigasyon sang Ibahay Police, nagagwa nga wala sa mga kontra ang mga tag-iyang nga posible nagbalos paagi sa pagpatay sang ilang mga hinuktanan. Bangon sini, mas ginpasangkad na sang Ibahay Police ang seguridad sa nasambit ng mga barangay. Nag-coordinate na ang Ibahay MPS sa Aklan Mobile Force Company. Yung place of incident po ay nasa mountainous area. Nagkukulit naman po kami dito sa barangay, at the same time po sa mga mobile forces natin para mag-conduct po ng police activities